Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Mayong hapon sa iton mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome sa iton pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga hapon upod kay Tita Wilma. Webes nga adlaw, Disyembre 24, tuig 2020. Medyo masako-sako dira ang atong tag sa kapuluyan tungod bisperas sang adlaw sang Pasko. Kay nga ano gani Tita Wilma? Sa aton niya Christmas countdown, Tita We. Sa aton Christmas countdown, pila na lang ay isang tulog na lang. Ha? Isang tulog na lang, Christmas Day na. Masako ng tamyawan na isang Merry Christmas ini, na, di ba? Okay, we only have pila na lang sa countdown naton, pila na lang ka oras antes iya mag-abot ang alas 12 impunto sang tungang gabi. Ang ibandera naton nga mga palangga nga mga tagpalamati naga-countdown na. Ha? Kaya may mga ginapreparahan sila no, may ginapreparahan sila mo bao si Wilma oh. Kag aton anay pagpangamusta. Mga musta gid si Tita We. Sa iton ni mga nag-aaginaldo. Te kompleto ang mga nagkakompleto sa 9 days novena mas congratulations, no? Kabay pa nga mahitagan sabat ang inyo sinigina ginpangamuyo ang inyo ginwish, no? Basta maayo lang. Siyempre, sa mga pati kag nagatuog yan nga masabat ang ila sini ginapangamuyuan. Okay lang kag matapos ang siyam kaadlaw nga novena, siyempre karon sa gabi naman ang misa sang pagkatao ni Jesus na ara na amo na nga masako subong kun anuman ang ipreparar sang tag sa kapuluyan nga pagasaluhan sa mga simple lang mga bagay, pero kung maglantaw ikaw sa downtown area, ang tanan masako daw wala problema, daw wala pandemic, di ba? Ay, huog yan. Pero sa gihapon, sa nambala ni Tita Wilma, hindi kita yung mag-unta sa pagpahinumdum sa inyo sang aton sa safety. Extra careful sa gihapon. Ang aton face mask, face shields, kag kung magsulod, ikaw kundiin, observe kid ang social distancing. Di ba bisan ara gani nga nagalakat ka sa dalan kag damo tawo, nagapisik ka na. Nga kinanglan magpalayo ka sa ilat, mas maayo na lang hindi ka na lang magpahimunong ka na lang. Especially kung daw alang-alang ikaw, alang-alang blaw na. Okay, sa inyo mga greetings mga palangga nito nga mga tagpalamati ara nga itong text hotline sa pagpanamayo sa inyo mga palangga sang Merry Christmas. Ada nga ito text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa ito naman mapangapalangga ng mga tagpalamatingan ko po sa ito sa FB Live. Ada din nga itong chat room. Pwede man ka mo maka-send sa inyo sa mga greetings, reactions. Sa ito naman mabasa nga sulat sa karon nga hapon, na actually, ari ni siya permi sa iton chat room na gaupod. Kaya man nag-ask permission na siya nga tawi, bisan ari ko sa iban nga pungsod, pwede man ko makashare sang akon experience. Of course, isend lang kay Tita Wilma. Na? Tiara, basahon na ito ina karon. Kag updates man na ito sa panahon sa COVID-19. Kag yes, ang aton man ipaambit
nga impormasyon. Impormasyon sa karon nga hapon kung bala tagaan ta kamo tips kung paano ta ma-enjoy ang Christmas ya karon, okay? So bantayan man nato nina. Of course, nga iton man tag sa zodiac sign para sa iton tag sa horoscope. So relax lang kamo dira mga palanggan iton nga mga tagpalamati especially nga iton mga senior citizen. Magpakabuot kamo dira, hindi kamo magpasaway, ha? Kaya para maka-enjoy kamo upod sa inyo mga apo, basta mga apo nga ara lang kamo isa ka balay. Planuhan ninyo kung paano makaselebrate ang magpamilya. At tuman sila sa ila puluyan, ari man kamo sa inyo puluyan, kag kung paano i-celebrate yung Christmas, ara ang inyo inyo mga cellphone or ang inyo dara laptop or iPad na virtual party. Masilin sila, aring amon pamasko, ari ay ho, na masilin man sila, aring pamasko, ano nang ako na sadya, at least bisan paano. Amo lang na anay. Simple nga selebrasyon, simple nga pagtinipon-tipon, isakripisyo anay naton ang aton kaluwasan. Batok sa COVID-19. Ay mga anak, antes ni Tita Wilma malipat ang inyo dala mga cellphone karon, ha? Ang inyo mga cellphone, let's say kung may-ari ka mo mga valid entry para sa aton SAP sa ARB province-wide or sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide anytime there is This Is My Life, magabunot kita sa aton nga probable winner. Sino ang aton mabunutan kag magadaog sa 500 pesos nga cash, okay? Yes, dito Wilma alauna 41 ang aton anay update sa dalagan man sa aton panahon. From Pag-asa, Tita Wilmate, karon nga adlaw bispera sang Pasko, ginapaabot ka ginasaligan gid nga magabaskog pagid iya ang amihan kag ina makaapekto sa iban pagid nga bahin sang Luzon, kag sa weather forecast naman sa Pag-asa karon nga adlaw ang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region nag-experience sa magalumon nga kalangitan, may mahuya nga pagtupa sang ulan ina tungod kay amihan. Ang nabilin pagid nga bahin sang Luzon may pagulugal-uman nga kalangitan, kag may ara nga panalagsa nga pagtupa sang ulan. Visayas kag Mindanao, lakip na kita diri sa Western Visayas, na medyo mapaang-paang nga iton sa ni panahon. Aton ma-experiensyan or gina-experiensya ang localized thunderstorms. Pero ari ay ho, within 34 hours, 36 tawe, no? Sa sulod sing 30 ka oras, isa ka LPA o kung low pressure area ang posible nga maporma sa bahin sang Mindanao. Ang tro o kung ang extension sini among magadulot naman sa mga pagtupa sang ulan sa pila ka bahin sang Visayas kag Mindanao kag pila ka bahin man sang Palawan, umpisa sa sini nga weekend. Huwebes subong mo, weekend. Friday, Saturday, and Sunday. So, bantayan man nato nina, na? Ang temperatura naman nga ito na batyagan niya, kay nasang gagahon, di na kay may bulubog na, it's 24 degrees Celsius, kag tubtub sa siningitiyon, kagkaroon sapon medyo mapaang-paang. Tandaan natin ang mabatyagan natin nga temperatura sa palibot from 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Si Haring Adlaw naman, aga na siya or adlaw na siya nagbutlak, naghatag sang iya kasanag alas 6:17 kag magatunod siya karon alas 5:31 sang hapon. Kag gamay lang update sa aton sa ni COVID-19 no? Sa COVID-19 abang Bacolod, yes. Ang aton dagbanwas sang Bacolod nakadugang sa kaso sang 7 ka panibago, no? Buot silingon may suma total na kita sa Dekbanwas sang Bacolod sa 5,579. Probinsya sang Negros Occidental may 12 ka bago, may kabugusan nga 6,288 kag sa bilog naman nga Pilipinas nagalabot na sa 264,004 ang kaso sang COVID-19. Pero sa 464,004 nga kaso ang mga naka-recover na kalabot sa
429,972. Kag sa bilog naman nga kalibutan, no, halos ay hindi pa man tawi kay bag-o lang siya nagsulod sa 79 milyones. So ang kaso sa bilog nga kalibutan sa coronavirus nagalabot sa 79,051,432. Di ang mga nagkalamatay, sobra nagidya 1 ka milyon. Lapit na gani, 2 ka milyon sa bilog nga kalibutan. Kaya ang numero sang mga ginbawian sang kabuhi tungod sa COVID-19 ara na sa 1 ka milyon 1,737,518. Te, amo na siya. Out of more than 79 million ang naka-recover lang 55 milyones 645,258. So, ina ang aton sa ni-update kanadulong man sa inyo sa bahin sang pandemic ang COVID-19. Kag sa dugang paginaton nga update, natungod naman ini sa pag-atubangon naton nga maabot nga tuig 2021 sa piyak sang pandemic nga dala sini ni COVID-19 kag sang mga bagyo nga nagabot sa iton pungsod. Abi ninyo mga palangga naton nga mga tagpalamati, 91% sa gihapon sa mga Filipinong nagasilinga at tubangon ang 2021 nga may paglaom na inabasi man sa pinaka-latest survey sang Post Asia. Kita nyo kung ano kabako ng mga Pinoy, ha? Despite sa mga bagyo nga nagalalabot, despite iya sang epekto sa COVID-19, sa gihapon niya, 91% sa mga Pinoy nagasiling at tubangon gihapon ang 2021. Sa November 2020 nga resulta sang survey ginpagawa na kahapon, 1% lang sa survey, isa lang ka porsyento sa survey ang nagsiling nga mag-aatubang sila sa bagong tuig nga daw wala na pag-asa. Pero 8% naman ang wala yan nagasiling kung bala sila may pag-asa pa o kung wala na. No comment, kumbaga. Deadma sila sa mga survey. Ang survey ang base naman sa face-to-face interviews sa 2,400 ka mga adults o kung 18 anyos ang edad paibabaw sa bilog ina nga pungsod. Siling sang Post Asia, ining figures kinanglanon gid, di ba? Kag yes, ara ina naka-record kag ara sa puder sang Post Asia Research in December 2019. Pero ang 55% naman sang mayoriya or kalabanan sa mga Pinoy nagasiling nga wala sang pagbag-o sa selebrasyon nila sa Pasko kumparar sa nakaligan nga tuig. Tiyamakon mo na kaya makita naton mo, di ba? Bisan nga may mga restrictions nga ginapatuman sa aton pero padayon sa gihapon. 55% kag 36% naman ang padayon nga nagalaom nga mangin pareho kabugana ang ila Pasko last year. Samtang 18% naman ang sila nga hindi gid layo gid lain last year lain subong nan. Pero wala naman na gani na kibot pa yang aton gobyerno sa resulta sang fourth quarter survey sang SWS. Hambal sang Malacanang, 62% sa mga Filipino nagapati iya nga hindi mag-ayong ilang kabuhi sa nakaligad or wala nagnami or wala nag-ayo ang dalagan sa ilang pangabuhi sa nakaligad nga 12 months o kung sa nakaligad nga isa ka tuig. Kay actually, ining survey nga inigin patigayon November 21 to 25, 2020. Okay. Kag, bisan mag-ano pa Tita Wilma, ari pagido, positive sa gihapon niya nga tubangon sa yes dako gin nga populasyon sa nga aton pungsod ang mag-abot nga year 2018 kay 38% sa mga Filipino adults sa karon nga tuig nagsiling nga
amo to tawe, hindi iya amo na kabugana ang selebrasyon sang Paskwa sa karon nga pandemic. Okay lang na siya, Tita Wilma, na syempre nagambal man sila na nga suno man nila sa survey, no? Kag wala man na influensyahan sang anuman nga religious or political or economic or partisan group ang amo iya nga survey, kundi matuod-tuod nga resulta ang ila sinigin pagwa. Alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato na dira mga kauturan nga nagakinahanglan sa mga praska kang matawong nga bulak, ara lang. Okay, dira sa FB Live ta, na? Hello lang dira sa inyo pa mo kana. Hello, mayong hapon sa inyo sa liwat, na? Okay, Alex Montesa, Tita Wilma, mayong hapon, and Bia Jonathan. Alex Fuentes, yes. Si Alex Fuentes, siling niya, I'm listening, Tita We. Hambal naman ni Alex Montesa, Merry Christmas, Tita We. I'm watching, especially in the house of chicken with wild mushroom. Chicken, specialty kuno sa ilabalay. Specialty of the house. Chicken with wild mushroom in oyster sauce. Banamit na siya. Upod sa liwat sa ngurob mga programa sa adlaw nga Webes ay Alex ka, oo. Salamat gid sa imo. Miss Margie Haniva, Merry Christmas Merry Christmas man Mards, kag sabugos man nga pamilya halin man mismo sa akon sa ni pamilya, na? Mayo lang nga lawas, okay na tana Lord, di ba? Afternoon, Tito Wilma, watching from Eroreco. Merry Christmas. Christmas party naman ngayon, pero brown out dia. So sad. Hambal ni JR, di mo pabalinas panagiton. Agi Christmas party ka mo da? Hoy, bawal, ha? Good PM, Tita We. Hambal naman ni Rosenda Malunas Salazar. Mayong hapon, Tita We. Merry Christmas from Roy Rafael or Daniel. Patamyaw ko na lang abyan ko nga adik sa programa mo. Abot na dayon, Alex ni Tita We. Sige mo, Clarito. Sa Familia Ramirez ang Barangay Granada, madamo gid nga salamat, Tita We. We love you. Thank you, man. Merry Christmas from Jocelyn Libon Dispuho. Yes, good afternoon sa imo. New Year, New Me. Wow. New Year, New Me. Kung magbagong tuig, ti bago ka man. Ano ni mo New Year's resolution na? Umalanta na after Christmas, na? Good afternoon and Merry Christmas, Ma'am Wilma, and to all the avid listeners of ARB. Please greet Lilia Salanap on her 98th birthday today. Stay safe always. God bless and more power. ARB number 1 at 51. Thank you, good Ma'am Elizabeth. Tita We, Merry Christmas. Leo Gwit sa papa ko. Advance happy 65th birthday. Halin ka Inday Nikki Villanueva. Rodita Trinidad Cruzet, Merry Christmas. Mga ka-aksyon. Kay Martin Alilingman, good afternoon. Tamyaw ko lang ako hinablos nga si Clarissa Mitch kay Mark Clarence from Inday Wilma Camarles ang Isabela. Merry Christmas. Stay healthy from Marlene Diaz. Ma Marlene, thank you, kid. Ay, ara si Miss Giselle Franco. Mayong hapon yawe. O, tawe na. Merry Christmas man. Halin kay Miss Pa Ortega. Okay. Joseph Tegle, salamat man. Gapamati lang kami din ni Lola Trising Anuran sang Valladolid. Merry Christmas from Jean Ignacio.
Tuto Philip Kenalonzagay, hi, Merry Christmas man sa imo. Kay hambalit, Merry Christmas Tito Wek. Kag sa 99 nga staff sa Action Radio Bacolod niya. Mwah. Thank you Tuto Philip Kens. Thank you gid. Kay Joseph Tegle, Merry Christmas mine. Balikan lang na car ni Tito Wilma. Ha? Relax lang ka mo dara. Yes, himuoy na ito nina. Kag tandaan lang nga itong Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea ang may antibacterial, antifungal, kag Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Alauna 58, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, relax na. Mabasa na si Tita Wilma sa itong sulat, sa itong mensahe sa siniing nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako
nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang aton letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag ini siya kay Jasmine, no? Kag ang mensahe ni Jasmine nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Jasmine, hindi ko true name. But please, hindi lang pagbasaha ang akong FB account. Tita Wilma, married ako kag may bata na. May gusto lang ako ipamangkot. Kung nga, gusto ko man i-share ini sa This Is My Life. May iban pa bala, tita, nga paagi para ihambal sa bana ko nga hindi ko gusto mag-estar sa balay sang iya iloy utod kag sa ila pamilya. Kabalo ka, Tita Wilma, iya mama ang naghambal sini nga didto lang kami may estar sang baby namon sa ila. Kag nagapati man siya nga upod niya nga maga-estar didto ang bata ni nga babae kag ang mga kabataan man sini. Ginpabalo niya ina, Tita Wilma, sa iya mga kumari kag sa iban pagid nga mga kapamilya nga ang bakanti nga kwarto sa amon balay para gid sa ila. Sa tuod lang, Tita Wilma, ang iloy sang akon ba na tama gid ka demanding kag permi siya nagapangayo sa amon imbis nga mag-obra siya kay wala man siya sang masakit. Sang magbata ako, nag-istrikto na ang padala sang bana ko. Gani, nampilitan siya nga magbulubaligya, bisan gamay lang. Naglain ang iya buot sang kinahanglan nga maka-income gid siya para pandugang sa iya mga galastuhon. Magluwas sang bulanan nga padala sang akon partner. Madugay naman niya ginakulit ang bana ko nga kuhaon siya. Bisan wala siya sang na-save nga kwarta kag nagasalig lang sa padala. Kag abi mo, Tita Wilma, pulos lang ina siya utang kag pangayo man sa amon. Pero para sa akon okay lang ang magbulig kag magpadala sang budget nga para sa iya. Pero hindi man ko gusto nga permi lang siya magsalig kag maglain ang iya buot kun mapuwersa na siya sa pagpangita sang dugang sa kinahanglanon. Madamo siya, Tita Wilma, sang hindi ma-explikar nga mga expenses niya. Kag permi siya nagapangayo sang dugang nga padala sang iya bata. Bisan, may bata na kami sang bana ko. Ang natabo pila ka bulan nga over budget kami sa ginapadala sang bana ko. Kag mas mahal siyempre ang amon gasto sang sa iya. Kay may bata na kami. Ang iya naman utod, hindi man kabalo mag-uyat sang ginapadala sang iya fiancé. Pulos man utang, kag hindi man kabalo magdisiplina sa iya mga kabataan. Abi mo, Tita Wilma, na istorya ko, ang akon bana, nag-video chat kami, nga hindi ako magpasugot nga may mag-estar sa amon balay. Pero ang iya opinyon, nami kuno ang mag-ululupod
pero hindi gid kuya kay kabudlay kaayo. May ara pa bala iban, Tita Wilma, nga paagi? Para nga mapalabot ko sa bana ko nga hindi gid kuya kay kabudlay kaayo. Dari lang ko to, Jasmine. Ay, budlay no, budlay magpangabuhi. Nga wala ikaw sang imo kaugalingon iyang elistara. But anyway, una-una Jasmine or Hasmin, mayong hapon sa imo kag salamat man sa imo pagpakigbahin. Diriya sa This Is My Life, sa nga kabahin man sa imo sinikabuhi. Mabudlay gid man ang magululupod sa isa ka bubong ang may pangabuhi kag magdugang pagid nga may pangabuhi man. Wala labot nga mabudlay ang pagdesisyon sa kung ano man nga bagay para sa inyo pag sinalayo sa gastuhanay, kung kwarta pag inanghambalan, amo inang mangin ugat sang dinis gustuhanay kag lainay sang boto na saya day kabudlay na. Kabudlay kung maglumon, di ba, sa mga nakapamana or nakapangasawa nga naglumon kamo sa inyo mga in-laws, kung hindi man sa inyo utod, sa inyo ginikanan, mayo lang niya, inasulito naman na ni Tita Wilma, mayo lang niya kung pamilya mo nga babae inyo lumunan. Kaya makapawala ka pa. Muna silang gani, makapakabal ka pa yatawi mo. Pero baw, kung hindi gani, kung sa piyak gani nga bahin, nagatihin ka, nagapangalihid ka, nagapaayon ka. Sa pagpaayon tanan nga li ara emotionally, physically, psychologically, tanan nga li ara dito para maayo lang ang pagsinalayo sang tanan. Ako kumpormi ko na kay tuod na makapoy, mabugat, hindi ka pa makasupot. Tuod na ya, amo na siling kung may mga magpakasal kag palapit kay Tito ti ano paano abi ang inyo pagpangabuhi amo ni amo nami gidya na nami gidya ko magsugod kamo sa wala magsilinti ka wala pa kami bibalay nami gid gani magsugod sa wala na kay nga mabatyagan mo nga wala ka asin, mabatyagan mo nga wala ka tiligangon, wala kay nugbakal uling natudtuod na kag sa sina nga kabudlayan magatuon ka sa pagbudget sang ihatag sang imo partner sa imo ay kinanglan makabakal ko asin, makabakal ko bugas sa sulod sang isa ka semana or sa sulod sang kung ano ang sweldo pagbaton mo, kinsinas or semanal or bulanan, di ba? Nga mapaigo mo lang siya, ti kung daw kulang gid out of income sa banang mga ma-endorsar sa imo, kapan-kapanon mo naman na kag ang imo nga kinanglanon adlaw-adlaw, nakita-kitaron mo naman para mapaigo ang tanan. Nami iya ma-experiensyahan ang kabudlay sa pagbalay sang pagpangabuhi sang sa magpakahapos. Kaya mo na nakita naton subong mo, di ba? Mahapos. Ay, mamana, kuya. Dari lang kami sa amon kay nga ara si mama kag si papa. May obra pa si mama kag si papa tawhay. Pawala ka lang. Ikaw pawala ka pero bana mo paano? Kung sa bahay naman sa bana mo, ikaw malung pawala lang ko. Total ka padalaman si mama nga to sa guwaan, ha? Arin, oo, ikaw ya pawala ka man. Pero magpabati-bati gani mga utod mo sa imo asawa, masakit ina para sa iya, kag mabudlay para sa iya. Na, lain yang ang aton ginagawi, ang aton ginapangabuhi, halin sa aton kinabudlayan. Amo na siling naton nga matamis iyang kadalagan kung pinangabudlayan mo. Kay kung pahapos, tanan mahapos, lantawan nyo bilang pagpangabuhi subong, no? Hindi man tanan. Kay may ara nga mga kabataan nga nagapangabuhi, nga may maayo nga pananawan sa gintawag nga pagbalay sang puluyan, kag pagbalay sang isa ka pamilya. Kay nakaintindi sila. Pero inang iban nga, nagpamana or nagpangasawa lang kay nagusong, ay nagulpihan ako na tigulpihan ka after 2 to 3 years tibulagay, kay do permi lang kamo iyaga ibagay, nan, ay no pulos bisa nakasalta why pulos kay hindi man ta komportable sa isa kag isa permi lang ta nagainaway bulagay ta amo lang na kahapos ha wala na ginapanumdum ang bunga sang ila sini nga pag-asawahay kun may kabataan kamo kun ano ang matabo sa kabataan ninyo nga amo ang makaluluoy, di ba? Ay, huwabi ninyo mga anak mahapos kag amo mo daga pa kahapos na gilang kay bisan sa ilagani mga needs. Pares ko may bata, daw pagkabata.
gusto ya, hindi na iya magsiling nga, lampin-lampin na yaman, niya nga klase, idaya, pero mo na iya maman, tigos ni, hindi lang na iya mahara daya, pero yung pagkatapos, habuin mo lang yan, see? Amo na nagkahapos yung tenan subong, amo na iya, kung pwede palang tanan nga, nga hindi na magpangabudlay, pwede bayo, para sa baby, pagkatapos ipanghaboy naman, disposable, amo na nagauso na nasubong, amat-amat, amo na ang hindi mo ma-feel kung ikaw iloy or amay, hindi mo mabatsyagan ang kabudlay sang iloy kag amay sa atipan sang ila sinibagong bunag nga bata. Nami mo, inaiyang akon, experiensya nga gina-share lang sa inyo nga manami nga ma-experiensyahan, mabatsyagan ninyo ang kabudlay sa pagbatiti kag pagpadako sang inyo kabataan. Right, mga ginikanan, no? Kay ti, bada ako magbata, kagamay pa. Baw, kinanglan ang lampin sa baby ko, amo ni honan. Pagbugtaw sa agang mga inihian nga lampin, amo na ako sawan, isa kalabador may habon, na di butang na pagkusaw, butang na da, kay painit-initan na kay para pagka mga alas 9, alas 10, nga nag-init-init, bilidon mo or ipaibabaw, yes, bilidon mo ang lampin, wag apugati na kuso na lang na, pagkatapos ihalay, wag apugati sa halayan, subong niya, way na lampin, tawe, na? Kaya hapos na lang mo. Nan. Ay mo na siya. Di namin batsyagon. Nga mabatsyagan balas ang ginikanan ang kabudlay sa pagpadako sa ila kabataan. Kag painsyende. Kag mapabatsyag sa ila. Isa ina siya. Ti balikanta ang aton sini nga sitwasyon sa pagpangabuhi ni Inday Hasmin. Kay ti Inday Hasmin, kabudlay ginman, nga may upod ka mo sa isa kabubong. Gapamangkot ka kung may iban pa nga paagi. Sa pagtanaw ni Tita Wilma, wala na sang iban nga pamaagi, kundi istoryahon mo face to face, heart to heart, ang bana mo. Ipainchendi mo sa iya, nga may kaugalingo na kamuya nga pamilya. May kaugalingo na kamo nga mga priorities. Gani dapat unahon ninyo ina. Kag hindi man kita makasiling nga pabayaan naton sila, kay hindi man sila iban nga tawo, kabahin man sa aton pamilya. Pero unahon gid anay ang aton pamilya, di ba? Siguro na nakahibaluman ang barna mo sang batasan sang iya iloy. Kung daw ano iya ka ni gani, daw ano iya ka ining gastadura kag ang iya sinidemand sa kaugalingon niya. Pero galing ti yung bana mo, budlay, basta hipuson, buod mo, no? Give lang ng give. Ti, naanad man sila, o pati utod niya, nga may pangabuhi naman, na, kay nga, gapati sila, pamilya nila, hindi sila pagpabayan. Ti, okay lang na sang soltero, babana mo, pero subong may pangabuhi na, hindi man sila nga dalukan ang pamilya niya. Kundi, mga bay ka lang, unahaanay ang aton. Kundo kinahanglan gid nila bisan paano lang nga may mahatag ka sa ila. Pabatsyag in a nice way, hindi sa away, ha? Kag ang hambal ko man bala kabudlay nga may upod ka mo nga iban sa sulod sang balay. Labi na gid kun hindi nami batasan, asa diya daw. Pabati-bati, pati sa tubangan sang lamesa, nga kung kaisa daw ibuga mo na pero hindi ka kabuga, mo na siling nila mo. Diba? Mabatian mo, mayo lang nga magkasabat ka sa imo ginikanan, hindi lang sa imo mga ugangan or mga in-laws. Kay bisan, tanan-tanan nga mga maayo, mga hinimuan, hindi nila na magkita sa isa mo lang kasala. I don't know kung tsakto si Tita We sa inyo. Pero kung tanan mo nga kayo, pakita mo sa imo mga in-laws, sa imo mga sa uli, ma-realize nila, pananggaon ka man nila, tudo pro na. Pero akon lang gid dahil suggestion sa imo, nami gid nga magsiparar ka mga mag-asawa dalang inyo sinibata. Para bala, wala. Ang attention sa bana mo, focus sa inyo. Ang prioridad sa bana nyo, ara man sa inyo. Amo lang na. Kag, siguro gina-consider lang man, dapat man nga i-consider ninyo, ang maging epekto sa inyo sinibata kung may upod ka mo nga nagasalig lang. Mga bata nga,
hindi disiplinado na kay ma-impluwensya ina sila. Ti kun amo nang madak-an sang kabataan ninyo, ti amo man anong buwa sinabi, kundi problema para sa inyo. Malawig-lawig ina nga istoryahan, malawig-lawig nga pasensya ang kinahanglan mo para sa imo siniplano nga pagseparar. Gani anuman namang indecision mo for sure, para ina sa kayuhan sang inyo ginabalay nga mag-asawa nga pamilya. Pangamuyuan mo na day para gid sa inyo. Pangamuyuan mo ina para sa inyo. Kay kabudlay kaayo kung nagaopdanay ka mo sa isa ka bubong. Bisan magsiling pa na nga kabuot sang imo mga ugangan, yes, okay, wala problema. Pero hindi sa tanan nga tiun. Maayong imo mga bayaw, yes, okay man ina, pero hindi sa tanan nga tiun. Kay may mga tiyempo gidya nga parehos man lang na kita. May ara nga nami ang aton mudo, may time man nga do gamay lang diferensya, do nagasingki ka, nagapanginit ka, tawo lang tamo na isa ina sa mga tanawon mo. Amat-amata lang ang bana mo sa pagpaintyende. Amat-amata lang siya sa pagpaintyende nga kinahanglan na gid magpasad ka mo sa inyo kaugalingon. Bisan mabulubudlay pa ang pagginawi. Kay mientras ara ka mo dira nagainupdanay, hindi ka makasave. Hindi ka makatipon para sa inyo kaugalingon. Lain nga kung kamo lang ya masilinga amo lang ni sud-ano namon, timbis nga magsilinga malagaw kami tumakaon kundi ay hindi lang mabakalan kami kaysa sa balay para minus gastos. Mahimo mo na Yasmin. Pero kung di na pabati-batian ka, makaon ta to bisaan mo niyo. Amo na ba gumalang abot kwarta mo do something amo na, di ba? Makabalibad ka, hindi. Kaya kung magbalibad ka, ang pag-insin, do si sino na gina siya, hindi ka patilaw. Di ba? Amo na siya kabudlay, girl. Okay? Ina lang ang matugda ni Tita We sa imo. Alas 2:16 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay panyawan liniment oil nan. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect. Hi, Noel Amar. Siling ni Noel Amar sharing and likes done. Thank you, kid. Good afternoon, madam watching here in Niagara Falls, Canada. Hi, thank you so much from Noel Amar. Ara sila sa Niagara Falls, sa Canada. Merry Christmas sa imo pamilya. Good afternoon, Tito Wilma. Stay safe and God bless. Eddie Laos, Tito Wilma, ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Merry Christmas lang kuno sa imo. Salamat gid kag sa inyo man. Tita We, sa akon wish sa 9 days simbang gabi, ginapray ta gid kamo dira tanan nga mga staff sa Action Radio nga number 1 gid sa survey. Thanks God gid. Tanan nag-grant you gid. Amen. So, amen. Virgil Pinda, salamat gid sa imo. Do ka nami lang bala sa mga anak naton nga ini. Good afternoon, Tito Wilma. Merry Christmas padayon lang kami sa pagpamati sa imo upod sa akon mga pinalangga. Mama Mary and Arnold Valeriano. Ashley, Chad, kag sa tanan nga Valeriano family. Sang Villa Caridad Subdivision, La Carlota. Ryan Media Villa, salamat gid. Denmark Cabacas, happy watching po. Pagwit po sa Cabacas family sa Lemery, Iloilo. Thanks, Tito Wilma.
sa pamilya Kabakas dira sa Lemery, Iloilo. Ginatamyo ka mo ni Denmark Kabakas. Yes, Tita We, agihan ko na, agwigid ko nga dapat magpaingid ka mo sa inyo mga ginikanan kay pagustugid ka mo. O, di ba? Tita We, oo, ako hambal gid ko na kay nami gid ya kun inyo kinabudlayan ang tanan. Okay? Rogelio Dapulayan Espartero, Sir, good afternoon, Merry Christmas sa imo kag sa bilugman nga pamilya. Arwin Gonzales, good afternoon, Tito Wilma Pamati. Kami diri sa Maaw Public Market samtang nagapangapi. Merry Christmas. Yes, ara man da si Ma'am Giselle Franco, salamat man. Maridel Romiliano Haleko, salamat man sa imo. Merry Christmas. Ronski, tawil mamayong hapon, greet ko lang. Tani, Nanay Girum, nga Merry Christmas ta. From Ronaldin Dinoy and Ayan Osorio. Sana happy ang Christmas ni Nanay Girum. Salamat sa pag-greet, Tita Wilma. Merry Christmas ta. Mangin happy kid. Nga din si Tatay Ruming. Hello, Ruming. Merry Christmas. Ang Pasko ni Tita Wilma, ha? Na nahidlaw na ko sang imo sang bingka ginaluto mo nan puto na lang ang mabakal ko. Okay, dali lang gid. Lina Marshall kagay Florami Fernandez, thank you gid, good afternoon. Kay Rian Montesa kagay Crystal Ann Bibigale or Baby Gale ano. Jelen Bipinosa Castillo kagay Chenny Villafranca Flores, kay Nikki Villanueva. Lilibeth Ninia, salamat. Bia Jonathan, hi and hello. Kay Nelsie Realista, kay Lito si Condes, kay Larry Petcha. Balikan ko lang na karon ninyo greetings. Aha, relax lang. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita. Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dalang pagpalanggan. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. People making lists, Sa sinigabayin antes kita maghatag man kag mag-share sa inyo sang tips naton or for your information sa sininga hapon kung paano naton ma-enjoy ang Pasko. Ari ang aton sini pagbunot sang aton sini probable winner na para sa aton sap sa ARB province-wide. Sinuayhan ang aton nabunutan sa aton sini crystal bowl. Ara tawgan na naton kung sino siya. Ara na, nagaring na. Ara na nagaring na, kagkabay ara siya, nagapamati sabtang imo nga cellphone. Para ikaw makakuha sa aton premyo. Hello? Hello, mayong hapon. Si Marcos ne? Ha? Ay, kaalam nga bata. Sige, pahinayay mo radyo. Kay nagaiko ka, si Tita Wilma maandar gid ang pagkabungol sini karon. Sige to, sige. Sige Tita We, no. Ara na. Klaro na. Mabatian mo na ko? Yes. Okay, Marcos Mupada. Okay. Nagapamati ka sa Action Radio? Oo. Kaya nagapamati ka sa Action Radio. Sino gina-istorya mo gani subong? Si Tita Wilma. Kaya kilala mo kay nagapamati ka kay Tita Wilma sa This Is My Life. At may premyo ikaw nga 500 pesos nga cash. Ha? Okay. Congrats. Ay, salamat gid. Merry gid ang Christmas mo. Magkabato ni ikaw 500 pesos nga cash. Alin sa Action Radio Bacolod. Kag sir, kung pwede lang hulaton mo nga ma-text sa imo ang tracking or reference number ha kagang tawag sang Action Radio kung sino ang sender sina para ma-claim mo. Ha? Okay. Sige sir, congratulations. Merry Christmas. Okay, sige, bye-bye. Nalipay ka man? Oo. Okay, sige, salamat gid. Bye-bye. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat isa pagsagi. Aksyon Radio. Okay. Congratulations, gid, no? Congratulations sa liwat kay Marcos Mupada, 53 years old, na sang Barangay Ginpanaan, Moises Padilla. At least, happy Christmas mo kay may ara na kamo kung hindi mo pa mabaton subong adlaw, idi may pang New Year ka na. Anyway, sa ito sa mga palangga nga mga tagpalamati sa mga
may ara official entry na para sa eton sa ARB province-wide, may chance pa kamo. Sige pa ang aton pagbunutay sa mga winners, di ba? Yes. Alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Okay. Dali lang kami nabasa ko, di ba lang reaction sa aton nagpadala sang mensahe. At siling ni 4898, siling niya, Day Hasmin, patindog ka balay, bisan kamalig lang. Kay bisan asin lang sudan, wala problema. Ako agree ko dahil kay 4898, no? Tsak to ginaiya. Mayong hapon, Tita Wen, nag-monitor ako sa program mo. May your Christmas be merry and advance Happy New Year. Sila ni ang suki mo nga listener. God bless. 6609 sa ibuan sa may tapas kapis ni sila. Good afternoon lang. Nan. Okay, greet ya lang ang Bats 88 sang Domingo Lacson National High School. Malyan ni asang Barangay Tangob, Tita Wilma. 6587, thank you, kids, sa imo. Nagapamatigid kami samtang gabiyahe. Tamyaw lang ko, boss ko, ta Wilma, Francisco, kay Josephine Sigundino. Para madula, balang katuyota. 9412, salamat, gid. Halong lang sa pagbiyahe. Okay? Hambal man ni 9279, afternoon, Tita We. Merry Christmas from Baby James and Family Dinoy. Merry Christmas, Baby James. Salamat, gid. Okay, galupad na guroan. Ha? Ugangan ko man. Tawi good PM. Ako ugangan man, pero wala ako. Nagapangayo ko sa bata ko, wala ako gapangayo sang sobra. Kay gapamensar ako, ari nami ng ugangan. Nagapamensar ako nga may mga kabataan man siya. Kag kun may ara kami, nagahatagid ko, kay naluoy man ako sa akon bata. Kag malipay man sila kung may ginahatag ang iliginikanan sa iyo. Correct na bala ugangan, 9041. Sakto gid na siya. Good afternoon, Tita. Merry Christmas. Okay, salamat, gid 2642. Alas 2:32 na, relax anay. Ang aton man mapambit sa inyo sa sininga hapon. Tikon, feeling sad ikaw for this Christmas. May ara tadi pilaman ka mga mapambit sa inyo para nga ma-enjoy nyo man ang Pasko. Kay ti bisan sino kabalugid kita tungod sang pandemic apektado ang tanan. Pero sa pihak sang krisis nga ini kagkasubo nga mabatyagan naton, kabalo kita, iba't iba, ibang-iba ang Pinoy. Di ba mo na, huwag kang naman na malulungkot ko no makahimo ginaiyagyapon iya ang Pinoy pamagi para maging happy ang Christmas, di ba? Okay. Pero may ara gid nga iban nga daw nagapangasubo gid. Pareho na lang syempre kung during Christmas season or this month of December or before Christmas or on the day of Christmas, ara nga madulaan sila sa mga palangga sa kabuhi na. Muna sila nga budlay na subong, budlay na sa kwarta, budlay na sa kwarta tungod sa epekto sang pandemic, madulaan ka pa palangga sa kabuhi mo, huy-huy na gid abaga mo. Tapos may ara man nga do kagamos ang ila pamilya, pagkatapos gamoy ng pagsinalayo, may mga katuntuhan pa ang pila ka miyembro or ang kabataan mo or bata mo man. Tikon mag-amo na bulang dalagan sa kabuhi, tanga daw, wala kag tuon na lang daw, feeling mo frustrated ka sa kabuhi mo, daw wala ka paglaom, feeling mo daw, guba ang kalibutan gid para sa imo. Pero sa karon nga panahon, sa nahambal ni Neton, give love on Christmas Day na kung sino man ang nabatyagan mo sang kaakig, kung sino man ang mga tao nga nakasakit sa balatyagon mo kag naghalit sang imo pangabuhi or kabuhi, i-pray mo lang sila na ikaw na lang ang bahala magpasensya sa ila. Kinahanglan hatag mo ang imo pagpalangga sa ila, paghigugma sa ila, kay give love on Christmas Day. Ay nga mga anak mo. So instead nga
batsyag ka sang kaakig kakasubo sa karon nga Pasko, ay kinanglan subon nga Pasko bisan simple lang amon nga saluhan, no, para sa Noche Buena karon sa gabi. Importante is malipayon na pa-music kada bala karon nga iga-enjoy ninyo mga 3-4 kamo sa sulod sang balay. Hapos lang na dito hindi bala Tita Wilma na ina ba lang mga dulumdumon arahimon mo man panumdum ka sa mga bagay sa mga hitabo nga makapahalipay sa imo balatyagon. Hindi ka magpanumdum sa mga bagay nga baw makaparefresh sang kasakit sang imo dughan. Ti matalangison ka gina kay nga subong tion sang pagpangalipay tungod sang ginatawag nga Pasko. Muna siling nila nga hala hag mo na lang na kag enjoy ang Christmas. Why na sa pasubo-subo subong lugmo kag gidwaay gid sa may maayo. Kag kinanglan ma-enjoy mo ang Christmas subong bisan paano para pagsulod sang bagong tuig 2021 mangin maayo kag mangin malipayon man ikaw. Okay? Isama na no. Kung sa bagay mga mindset mo lang man na mo na pamo ka na di tawiya ka stress gid kuya kay hindi pamo ka na hindi pa stress alingawa ang imo bala ka og lingon i-divert na sa pila ka mga bagay gambal ka lang tita we pero kung problema kay sa mga balayra namon sa bills abi mo lang. Amo na ikadlaw ta. Kung masiling itong isang tundo nga pandemic, ni sa lalampaw, balayran namon nga mga bill, sabi mo, wala ka problema. Tinga ka mo lang ka problema, si Dawi ka problema man. Pero hindi ta pag ipadala-dala, ang bilog ta nga balatyagon kag pamensaron. Kaya ti may ginahatag man sa aton nga, ano na gani, amnesty, di ba? Nga pwede naton ina mamat-amat lang, i-arrange ka tuan personal kay nagabaton man sila nga i-arrange lang inang problema naton na hanungod sa mga balayran naton kay ti apektuhan trabaho sa miyembro sa inyong pamilya ang inyong income amo malang na kagalingon mo yang imo kaugalingon sa karon nga Pasko although nga hindi ka nga makapamalay-balay hindi ka kakadto sa imo paryente tungod sa pandemic ay pangita kada pagi nga mangin busy ang kaugalingon mo ay bilog nga adlaw para nga makasiling ka enjoy taning Pasko abisan hindi ka magpaminsar sang kung ano-ano nga mga negative na siling hindi ka magsiling nga wala ka kwarta may-ari ko pero gamay do hindi gini mag-igo tibot silingon kung may gamay ka da kag hindi mag-igo but singon hindi mag-igo kung bakal ka regalo nan hindi ko kapanghatag regalo kay ay may kwarta ko tuod pero amo lang na para lang sa amo na unahon ko na yes importante lang da is makapanamyaw ko sa ila Merry Christmas na amo lang na iya na isa na dako na nga bagay para sa aton nga aton man ginadumdum ang adlaw sang Pasko ang adlaw sang pagkatawo sang aton manunubos Di kung may mga mga bagay-bagay nga pwede mo man lang iya nga mahimo nga nang masiling mo lang mga personalized nga mga regalo nga bisan sa gamay lang ma-share mo kung may mga duha kada kasipi nga saging partiha pwede mo na ma-divide into 2 mangin 4 parts na siya kay nga duha kasipi mo kung may makita kada sa tupad mo baw ako wala man pero nagapaningo po mo mas kaluluib i-share mo ang katunga sa isa kasipi nga saging kag sa piyak man i-share mo man abi mo dugay-dugay may man nagbalay man pro hatag man siya. Manang Perla, salamat gin. Tuod na siya. Sinining Malu, yes, salamat man. Doon amo na balakay nga, sa gamay nga bagay, nga imo pagpabatsyag sa imo isig ka pareho. Sang kun ano ang ara sa imo, kagang imo nga maayo nga kabubuton, makahatag ina kalipay sa ila. Nga bot silingon, ikaw may balatyagon para sa ila. Di kundi naming pagsinalayo, happy? May upod ka na sa pag-celebrate ng Christmas karon sa gabi. Hindi ka magsilinga, mahibi ka kay do ka nami ihibi kay do ka subo isang Pasko ko kay pigado ay sus Diyos ko mga anak hindi kagin magpangasubo. Tapos pamilya ko ay padi mga anak ko ato pa sa amo ni nga lugar. Ara ang FB may Facebook account ka may Facebook account ang mga anak mo or ang imo ginikanan message ka sa ila, tiway ka nung baka load, pasahan ka nila load, pa-register ka, pwede na kamuday maka-video chat, bulong ang kahidlaw.
Hindi ka magpangalisod ka maghibi, kadang hibi, kay nga hibi, kadang nga hibi. Perdi ka gid. Sakit dughan mo, bugat pa ulo mo, wala matabo ang wala iya sang maay nga matabo ang pasang Paskwa sa imonan. Kung feel mo man nga miyari ko nibasan mo, kung feel mo man nga makigdiskusyon o kung makig-istorya sa announcer sa radyo, hindi gani mag-share sa imo kaugalingon sa mga Christmas songs, pabati mo na iya ang imo tingog da, kanta kada sa inyo balay. Or di gani istorya ikaw sa nahambalan na to, no? Announcer sa radio para may istoryahon ka. Hindi man pwede mag-video, okay? Pero kung sa sulod sang balay, kamo lang niya nga gainop na yung sulod balay, pwede man lang na iya. Na, di ba? Kung sa palamatinaan nila kay gina-enjoy mo yung kanta, by ilan na sila, importante is gina-enjoy mo, kag happy ikaw. Isa ina sa mga pamaagi na isa pagid, himo ka lang kaayuhan. Imbis nga magpangasubo ka. Na hatag mo ang imo oras sa kung ano man nga mga hilikuton dira sa palibot ninyo sa sining panahon sang Paskwa, sa simbahan, or sa palibot ninyo dira. Ang ibanda may mga feeding. May utang ko sa imo, Joseph. Promise ko, ha, nga mabulig ko sa feeding. Di wala man tanagi tayo, okay lang na siya. Joseph, okay. Amo lang na iya, kinanglan. Hindi kita magpangalisod subong. Para madala ta ina tubtob sa pagsugalaw naton sa bagong tuig. Para nga maalumanay, manayan-nayaman ang aton mga nawong kagbaletsyagon sa pag-abot sang tuig 2021. Okay, kadasig man sa nga ito nga orasan. Alas 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Dala lang kamo mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pila ka mga commercials. Shuffle. Hello, ara si Guillermo Clarito. Happy Christmas, Tita Wilma. Okay, patamyaw ko lang family Clarito sa Pontevedra. Madamo, gid nga salamat. Okay. Sister Jay, good afternoon. Merry Christmas sa imo. Tito Philip Kenalon sa WilmaNo. Kag si Miss Margie, nga nag-upod man sa ito online. Merry Christmas, sis, and to all the staff of Action Radio Bacolod. Yes, from Sister Jason Young. Thank you, Gid. Siling ni Noel Amar, I agree, Tita We, nga ang kadlaw is the best medicine. Yes, gidya to, no? Kung na-experiensyahan man na ni Tita Wilma, kay kanami iya kung malipayon ikaw, di ba? Oo, siling gani ni yes, agree in the Virgie, na? Kinanglan magpaingid sa ginikanan ang aton sa ni mga kabataan. Hi! Salamat gid sa inyo. Rene Iboy, at to all the listeners, Merry Christmas sa inyo tanan. Tamyaw ko lang family ko da sa La Castillana, family Pastidio. Kag sa akong pinalanggang asawa nga kaupod ko subong. Kag happy anniversary sa akong iloy kag amay. Nagatamyaw si Rini Boy, Pastidios ng Cebu City. Salamat, Tita Wilma. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat man sa imo. Rian Montesa, Merry Christmas, Tita We. Thank you. Kag, yes. Ada man si Joseph Tagle. Tita, yes, mayong hapon. Maricel Purano, 30, Merry Christmas. Tita Wilma, always gid ka pamati sa Action Radio from Hacienda Huxon, Moises Padilla. Inday Jean Ignacio. Thanks gid, Tita Wilma, sa pagwit ka nami sang, may ito mo basta black nami ginman, ha? Okay, Kag kay, Inday Giselle Franco, no? Okay, thank you, Gid. Kag kay Avelina Sigovia, good afternoon man sa imo. Masalamat, Gid. Kay Richard Dennis Richard Tibor Roma, masalamat man. Mami Diana Consolacion, Brian Valeriano, kay Alan
Supe na Guillermo Clarito, kay Lina Marshall, kay Florante Fernandez. Crystal Ann, kay Bibi Gale, kay Alex, kay Chenny Villafranca Flores, kay Nikki Villanueva. May damugin nga salamat sa inyo. No? Victorino Apuhin Romanilios, kay Admar Kilitar. Lilibeth Ninia, Merry Christmas man. Kay Nelson Realista, yes. Kay Larry Picha. Yads Ruiz Peruelo, Merry Christmas man sa imo. Kay Helen Grace Meravilla Pasco, Happy Holidays, Tito We. Yes. Maricel Purano 30, kay Miss Pa Ortega, Kim Lina, Aldrebs Bernardo Villa. Salamat gid sa inyo, no? Salamat gid. Basta salamat, Merry Christmas man sa inyo da, no? Kag Maridel Rimolieno Haleko. Salamat gid. Balikan ta pa kamo kadon pag may time. Relax lang kamo da. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Maang pagbasa man sang horoscope. Karon iya nga adlaw. Aton horoscope para karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 24 tuig 2020, bispera sang Pasko. Unahon neto na mga Capricorn. Mga Capricorn, itaw Disyembre 22 to Binero 19, ay abaw malipayon ikaw tungod sang imo abilidad sa pagnegosyo, tungod nga mapasanyog mo ang imo sini pangabuhian. Sige-sige ang pag-asenso Capricorn kon mangin kung magapadayon ikaw nga honest
ang imo pagserbisyo. Maswerte mo naman nga mga numero 32, 23, 42, 51, kag 14. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Aquarius, Enero 20 tubtub Pebrero 18. Wow. Di ko sa mga Aquarius yung may kasarang titawin, hindi kayo tiamo ni naman siyon sa ila horoscope mo, mag-invest ka sa negosyo. Ilabi na kong negosyo gasolinahan kay nga steady ang income suno sa imo sini horoscope. Kag may chance man ikaw nga ma-develop ang convenience store nga klase sang negosyo. Pero tikon ikaw gamay lang imo income kag gusto mo magnegosyo, i-invest mo lang pero kinanglan matutom ikaw kag mapisan. Mga maswati mo naman ng mga numero 8, 30, 23, 56, 11, kag 45. Sun yellow is your lucky color. Ang mga Pisces na tao Pebrero 19 tubtub Marso 20. Abi mo mabatyagan musubong ang kamatuoran sang imo sinihandom. Ang realidad sang imo sinihandom. Ma-experiensyahan mo gid karon nga adlaw. Kag matun-an mo man ang paghatag experiensya. Matun-an mo man ang paghatag sang importansya sa kun ano ang ara sa imo karon nga adlaw. 5, 41, 25, 22, 14 kag 10 ang imo mga maswati nga numero. Vermilion red is your lucky color. Sa mga Aries naman, yung mga Aries na taong Marso 21, tubtub Abril 19. Oy, Arian, suno sa imo horoscope, may ara sa inyo pamilya nga magabalik bayan. Matapos nila ang quarantine period. Kag kung may mabulig ikaw tungod nagaplano sila sa pagnegosyo, buligan mo man. Mga maswerte mo nga mga numero Aries, 4, 10, 12, 41, 31, kag 18. Dollar green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ay mga Taurus na tao, Abril 20 tubtub Mayo 20. Oy, Taurian, magpasalamat ka. Pasalamat ka sa tanan nga ara sa imo karon nga adlaw. Ang imo kahilwayan sa pagpamensar among imo mangin creative expression. Mga maswerte mo naman nga mga numero 10, 28, 32, 15, 42, kag 35. Shocking pink is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, ang mga natao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini, pasalamat ka sa talent mo. Ay nga, araw, mag-aabot ang mga mabinuligon nga tao para nga mapasanyog pagid ang imo pangabuhian. Mga maswerte mo nga mga numero 45, 25, 15, 30, 51, kag 12. Lavender is your lucky color. Nabatian ang unang abay sa itong pagbasa sa inyo mga tag sa horoscope. Yes, bantayan man sa itong pagbalik ang dugang pagin ng mga zodiac sign. Pero syempre, hindi ninyo pagkalipatan ang Dr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdalin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. At 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa pagpupod kay Tito Wilma, sa pagpangamuyo sa orasyo imperata batok sa COVID-19, tag sa kahapon. Alas 3:05 na, so sa siningabahin, pasensya na, pero si Tita Wilma magapaalam na sa aton pagpangalagad sa This is My Life, bawi lang tabwas. Pag aton bilin sa inyo aton Bible verse for today from Matthew chapter 1 verse 21. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. I can't say goodbye. Salamat kag madamo gini, salamat mga palanggan neton nga mga tagpalamati buwas na naman. Merry Christmas. Standby na sa matong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila